Kag yari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo sining weekend. Sa tamaan ta kapangita sa mga lugar kung diin makapaliwaliwa kag makapalupahuway, wala ta nagakadiparahan ang mga lugar nga ara lang malabian ta permi. Kag sa napulo lang ka pesos makapabugnaw ka na. Kag ang ini nga suba mahimo mo ma-enjoy sa 10 pesos lang. Sinigan isang iban, pwede mangin libre, matinaw, matinlo, kag matugnaw ang suba. Aton ililagawan buwas sa Triping ni Ruming at 10 a.m. Kag sa lamharon nga edad, nangin kabahin siya sang tingog sa mga kabataan nga nagapamatok ang bakungan ang coal-fired power plant sa isla San Negros. Ginpangunahan niya ang mga grupo sa mga pamatanon para mapasanyog ang advokasya angon sa environmental protection. Aton kilalahon ang isa ka ginakabig Negros Young Heroes sa sining episode sang Baganingan sa Sunday.